Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Las 9:38 Action Radio Philippines Standard Time. This time check is brought. All units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Minutos nakaligas sa tag ng alas 9 Action Radio Philippines Standard Time. Salawat na mayong gabi na naman Bacolod, Pilipinas. Action Night Patrol Martes nga pagpangalagad sa siring medyo mabulobagyohon nga kakabihon. Bangod ang kalaban ng mga tao sa mga nagabantay sang siring panibag-o na naman nga lain nga panahon. Ang tropical depression o kung bagyo nga si Ophil. Amo ning ginatutukan subong sang pag-asa mga kaaksyon bagod mayaran na sang pila ka mga lugar sa Pilipinas gin paidalom. Sa tropical cyclone wind signal number 1. Ulo aligmag kag hindi lang maghatag sang kumpiyansa. Bangod umpisa pa nagligan nga gabi, nagligan nga adlaw. Aton sa rin na eksperyensyahan ang pagatupa sa mabunok nga ulan. Ang pagbundak sang ulan sa na mga lugar diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Yari kita sa pizza 13 na sa bulan sa Oktubre tuig 2020. Action Night Patrol sa ngalan sang regulang Anchorman Action Eric Magbanwa. Basta gani Martes sa inyo mga kaupo diri sa atubang sang mikropono. Action Marlon Hedvaya tubtub sa tak na alas 11. Yari kita sa ikaduwan nga Martes sang ikapulo nga bulan sang tuig 2020.
Ibalaon tarong ang dalon nga mga balita sa atos sa mga action unit reporters sa Sur Central kag Norte nga bahin sa atos sa pinalanggang probinsya. Ang probinsya sa Negros Occidental nga sa gihapon padayon nga nagasuprir sa ring krisis dala sang pandemya nga COVID-19. Halos alaw-adlaw mo ni ginabantayan balita angot sa COVID-19. Ginabantayan kung bala pila ang nagduga nga kaso kag pila ang mga nag-alalayo. Sentro sa gihapon sa atos ring pagbantay kung nano ang duga nga mga tikang ginihimo sa atos ring opisyal sang gobyerno diri sa lokal. Pero mga opisyal natos gobyerno dito sa nasyonal ho, dito sa ibabaw renagumba sila ilaya sa isyo may kantanan sa liderato sa bahin sang kamara. Bauta sa tagsa mayara sang panindugan managaaway duwa kaalan. Mayo lang kayo ay madugayan kag na-resolbar ini nga isyo kag patungaan sang pinakabataas man nga leader sa ato sa relasyon nga si Presidente Rodrigo Duterte. Nabutang diri makaaksyon sa alang-alang ang pungsod nun nga budget sa nga Pilipinas para sa 2021. Manway na sesyon, ginpulpugan sa gayvel, gin-suspender ang sesyon. Pwede man lang gali makapatawag sa nga espesyal nga sesyon kag para yunon ang deliberasyon para nga hambalan iring 2021 nga national budget. Pumangko na mag-aksyon si Marinduque, Congressman Lord Alan Velasco. Lagi na siling among may mayoriya nga mga kaalyado dara sa bahin sang kamara. Si Congressman Alan Peter Cayetano nagasiling man nga damo man sa sang kaalyado. Kunway siguro mapatunga diri si Presidente Rodrigo Duterte. Basi ko naglala ka nagsingki pa ni ang isyo makangtaran sa siring liderato sa kamara. 9:45 Action Radio Philippine Standard Time. Salamat in advance sa ato sa ring monitor sa ato sa ring live stream temprano pa sa mga pulaw-pulaw pa orok-orok sa sinigid ng mga tanion. Anong mga balita nga ato sa ring dapat tutukan sa bahin sa balita lokal? Oy ang Philippine Coast Guard ang Philippine Ports Authority kon PPA. Pahibalo na maka-aksyon ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas na pwede na magbaton sang mga pasahero ang syudad sang Iloilo. Mga pasahero halin diri sa may syudad sa Bacolod. Pwede na ang ginatawag nga commercial trips. Ang fast craft biyahe halin diri sa Bacolod pakadto Iloilo, vice versa. Bacolod Iloilo, Iloilo Bacolod. Pero dapat mayara sa ginatawag nga minimum health standard. Ang safety protocols ara gihapon gamit sa health declaration card. Dugay na mga ka-aksyon, nagtiner ang pila ka mga aksyon naton nga taga Iloilo kag taga Bacolod. Naghahala na lang pa kuribong sila sa nga lugar kag naghulat ko sa nobarishom sa mga balik ang biyahe commercial trips sang fast craft mga ka-aksyon. Tiyari na. Mayroon na sang signal sa local chief executive sang syudad sang Iloilo kaya pwede na makabaton mga ka-aksyon sang pasahero halin diri sa may syudad sa Bacolod. Kung maduduban nga si Mayor Bing Linardia sang Bacolod City, nagsiling man na ka-aksyon dablag lang. Naginhulat niya ba lang ang signal sang syudad sang Iloilo para nga tugutan nga makabiyahe ang fast craft halin diri sa may Bacolod. Pati nang ginatawag nga RORO o kon roll on, roll off. Yari na, signal na ni posibilidad amat-amat kapag balik sang hindi magisiling normal ay kadamo pa sa mga kaso mag-aksyon sang COVID-19 diri sa may Bacolod City. At least mayara sang gabay nga mayura pagamat-amat balik sang aktibidades diri sa Bacolod kag dito sa probinsya sang Iloilo.
Samtano pagkinimas sa nga balita sa bahin sang lokal. Oy, standby ka ba na dugay ha kami anak ka sang mahibalo ang Aksyon Radyo Bacolod para gini sa atos nga mga suki nga mga tagpalabati. Para ni sa inyo, para kayuhan yun yung maka-aksyon. Man bay duha iya ka maribag-on na naman nga promo. Ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Way ka mo ni perdihon. Ang inyo sa niya maka-aksyon dari tiyaga lang, kapisan lang. Pwede ka mo makabaton sang kwarta. Pwede mo makabaton sang gadgets. Cellphone. Na kinahanglan subong sa online class. Dugay-dugaya. Tulad ni Pranohon ta. Tapos sunta lang ato sa nga headlines so. Sabahin sa nga balita lokal sa gihapon, si Governor Bong Lacson nag-issue sa Tropical Depression Advisory. Bagod man sa siring Tropical Depression nga si Ophil. Yara siya sa advisory address sa taran-taran sa mga local disaster risk and disaster management nga talatapan sa mga banwa kag syudad. Blue alert status. Magsiling kita blue alert status mga ka-aksyon. Taran-taran nga mga disaster risk and disaster management offices on standby for our standby sa anuman nga mga emerhensya. Ato sa nga mga ati hospital naton na standby na niya bisan way pa blue alert. Naka-standby ni sa masabi. Tagod man sa siring pagkabuma sa mga pasyente sa COVID-19. Pero ila sa nga pag-alerto pag-standby madugangan. Tagod man sa ring pamahog na dalas ang tropical depression nga si Ophil. Amo nang ginatawag sang kalabanan nga may COVID na, may bagyo pa. Di pananglit nga magsulod gid man sa Philippine Area of Responsibility o kon para maka-aksyon kining si Ophil. Laban-laban nga magapagwa sang panibag-o nga advisory nga ato siri nga LGU diri sa Negros Occidental. So ginahalungan naton diring flooding, flash floods kag landslides. Ang mga operation center sa LGUs naka-alerto subong. Sa rasilin na ari kita sa blue alert status. Ang umpisa niya maka-aksyon na alas 12 kaina sa udto. Kag bantay 24 oras gini ang ato sa nga mga operation center sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya. Las 9:50 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Oy, ang mga nagpositibo nga market vendors sa akin patagayon nga surveillance testing sa COVID-19. Kundi mayara sang 1,665 ka mga manugbaligya sa 3 ka madalagko ang merkado diri sa Bacolod City. Ang ginkuhaan maka-aksyon sa RT-PCR test. Pamaning hambal naton temprano pa eh. Siling ko bantayin nyo balag kay Piho ginamayara ginasang may magpositibo. Galing kay komporosento nga to sa ring pagkabasihan medyo lutaya. Gamay-gamay maka-aksyon. Kaysa 1,665 ka mga ginpaidalom sa surveillance testing, 25 lamang silang nag-positive sa COVID-19. Mas maayo kung tani kung waigid no, para nga hindi maapektuhan ila sa nga negosyo, hindi mo naapektuhan ila sa nga pamilya. E ang matabo makaso sa ring 25 ni, paidalom sila sa isolation, sa quarantine. Haway-haway anay sa lugar, i-monitor ang sitwasyon sa ila sa nga lawas, doon sa itaran asymptomatic ni 25 ho, mo silingon, why sila sa nabat sagan, nga malain sila sa nga lawas, pumay kagaw gali kurunang ila sa nga lawas. Kaya madisang dapat kabalakan kay hulaton malaning pilakadlaw. Kuhaan sila na liwat sa nga swab test. Aman ang tawag nga first repeat test maka-aksyon. Kag kung mag-negative, second repeat test, mag-negative, fully recovered, ay ila sa nga status. Ang masubo-subo na rin maka-aksyon, bagod kay base kung damo sa mga naka-close contact bla. Ining 25 ka mga market vendors nga nag-positive sa COVID-19. At least nahimos
ang panghuna-huna sa mga market vendors kag pati na mga market goers ngang nagkalabilin dira ang kalabanan galit dira ang mga nagbaligya sa tatlo ka merkado, why man sa problema, hilway man sa COVID-19. Ano ba kinibas sa nga balita sa bahin sang lokal? Si Governor Bong Lacson mayara sa mensahe man sa mga adlaw magka-aksyon October 13 nagahiwat kita sang International Day for Disaster Risk Reduction. Di ang bagyo ni magka-aksyon ho, mag-abig na nga disaster, ang COVID-19 naghanos aton, disaster man. Kapati ang tanong-dugay bla papati ko ang mensahe ni Governor Bong Lacson may kantanan sa siring kahiwatan, International Day for Disaster Risk Reduction. Nag-umpisa ni magka-aksyon sang 1969 pa, di kada tuig ginapatigayon sa madabong nga nasyon sa kalibutan. Las 9:54 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Unahon tayo maka-aksyon pagpahibalo sa inyo, mati-mati ha, sa gusto dira maka-angkon sang premyo. Di tanan-tanan blas yung di luyag mag-angkon sang premyo man. Nabinigid sa mong tuman ang kapikidohon nga nabatsagan. Luyag niya makakawa sang premyo. Ari-ari, mati ka mo ha. Nastaro sa maayo para nga matandaan nyo gid. Mas maayo ko mayara ka mo dira sa nga ballpen kag papel bla. Nga at least malista nyo ang mga importante nga manuhon naton sa saring papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Gusto mo bala makabaton sa 500 pesos nga cash? Sa isa kagatos bangkoton mo 100 gana nga mahuo? 100% masilingin na yes! Gusto mo bala makabaton sa ngayuda sa nga ber month? Ang sabat na maka-aksyon sang kalabanan, yes! Base ikaw na ang isa sa mga daog sang 500 pesos nga cash kada adlaw. Ang 500 pesos sa cash maka-aksyon sa nga panahon nako na ni para sa isa ka pangadaw-adlaw nga gawi. Ang Aksyon Radio Bacolod adlaw-adlaw magapanagtag sang SAP sa tanan nga mga maugkod nga tagpalamati. Hindi niya SAP nga social amelioration programa, SAP niyang ambot silingon, sulit ang papremyo. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapanagtag adlaw-adlaw ang Aksyon Radio Bacolod sang SAP sa tanan nga mga maugkod nga tagpalamati. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Amo nang bot sa lingon. Sin-ordering pwede nga magka-entra. Tanan nga pumuluyo sang sunad sa Bacolod. Ilabi na ang mga maukod gid nga tagpalamati sa Aksyon Radio. Paagi sa Transistor Radio. May mga radyo ka mo da. Ginapamatian magka-aksyon. Kwalipikadong gid ka mo. Nagperme ka mo pamati diri taran-taran nga pala tuntunan sa Aksyon Radio Bacolod, no problemo. Paano bala maka-entra? Sumugod buwas nga adlaw, buwas na niyo, sumugod October 14, 2020, Miyerkules nga adlaw, magabaton ang Aksyon Radio Bacolod sa mga entries paagi sa text. Hindi ka mo budlayan kay steady lang ka mo da sinyo sa nga puloyan. Or steady ka mo bisan din ka mo da nga bahin or lugar. Ang importante maka-aksyon, padala ka mo sa inyo sa nga entry or entries paagi sa text lang. Ari ang numero, ilista nyo ganabi, may ballpen na rin, may papel na. Aring inyo sa nga agyan nga numero maka-aksyon. 0963-219-8066. Suliton ta parang piyo-piho bla. 0963-219-8066. Anong inyo sa nga i-text na maka-aksyon? Ngalan, edad, address, kag contact number. Ngalan, edad, address, kag contact number. Klaro?
Kompletohon gid ang detalye nga ginapangayo agod ma-validate ang imo sa nga entry. Adlaw-adlaw nga magpamati sa mga programa sang Action Radio Bacolod. Paano bala mahibuluan ang tagdaog diri? Sa kada adlaw maga-raffle sa mga tagdaog on air ang Action Radio Bacolod. Mabatian niya on air ang ngalan sang tagdaog. Siguraduhon nga nagamonitor gid sa Action Radio Bacolod. Ibalaon ang programa sa oras sang pagtawag kag kilalahon man ang anchor o kon reporters sang Action Radio Bacolod. Amo na nga bulobintaha kon avid listener or listeners gid kamo sang Action Radio Bacolod kay masaulo na tarang nga programa sa ulo nyo pangalan sang anchor kag mga reporters. Kung hindi makasabat sa sulod sang tatlo katawag, magabonot ang Action Radio Bacolod sang panibag-o nga tagdaog. Mabatian gina maka-action ang ring sa inyo sa ding cellphone or communication on air. Kung di makasabat sa sulod sang tatlo katawag, sa tatlo kamatawagan, magabonot ang Action Radio Bacolod sang panibag-o nga tagdaog. Amo na nga dapat ara gid kamo. Dasig kamo magtawag mga ka-aksyon kag naka-standby gid kamo. Paano makuha ang premyo? Mao mo gid ang importante gid kay basta gani premyo may nagdaog na namo. Makuha ang premyo, ipadala na maka-aksyon ang 500 pesos nga cash pinaagi sa mga remittance center. But silingon, di na kamo niya siling nga magkanto pa diri personal sa Action Radio. Ipadala ang maka-aksyon paagi sa remittance center. Ara lang kamo sining nga puloyan. Hindi na kamo magwa. Hindi na kamo mabudlayan. Ma-claim ang premyo isa ka adlaw matapos malawagan kag nakumpirmar ang entry. Ma-claim ang premyo isa ka adlaw matapos malawagan kag nakumpirmar ang entry. San o magasugod ang raffle? Okay, may kalendaryo ko muna. Itataking kalendaryo nyo. Magasugod sa pagpanagtag sa ngayuda ang Action Radio Bacolod sa October 19, 2020, Lunes nga daw. Isa pa lang na ha. Amo pala na ang sulit ang action, sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. SAP sa ARB in short. Sige. Ano pang ginahulat nyo da kung kompleto na maka-action ang inyo sa ding entry or entries, preparar? Gets nyo naman ang numero na pwede nyo mateksan. Base isa kamo sang makabaton sang 500 pesos ngay panagtag sang DYEZ Action Radio Bacolod kada adlaw. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Okay, last yes, Ono Action Radio Philippine Standard Time, curfew na. Kinahalan aran ang kamo sinusunitag sa tag sa mga puluyan. Base kon kamong badakpan kag mamultahan. Sa sarang mga tayon aton hibalon una ang sitwasyon sang syudad sa Bacolod. Sa residente na maka-aksyon daw di mayong tiyempos bong mayara sang tropical depression nga si Ophil. Letter O. Magsiling kita Ophil, pwede man bayi, pwede man laki. Pero waay niya sang waay niya biring ang alan sang Bagyos, Pilipinas. Dinahimo-himo malang niya. Unahon tayo balaw na anong sitwasyon sang syudad sa Bacolod sa report sa ato sa Riga Patrol. Aksyon Night Patrol Field Reports. With Action Jan Diaz. Action Jan, mayong gabi, please come in.
Maayong gabi sa maayong gabi sa tutunan nga mga ka-aksyon na patro ko namin live mismo diri sa Dalan Lacson. Malapit Lacson Mars sa may Bacolod at ako na sa Negros Occidental Capital Laguna. Dili karon nga gabi, damo pa man mga salakyan, mga private nga nagabiyahe, no, ang mga balay libnan, damo pa bukas sa mga tanion. No curfew na, no, pero iba na rin ko amat naman nga nagahimos aksyon mar, no. Kaya kasi palibot isang syudad, do amat-amat na maging nga nagabuhi ang negosyo, bla. Di, ko guys, sa dumaripay ka man maglantaw nga damo na nag-aalam na nag-arandati, damo na mga establishment nga bukas, mga convenience store action mar, nga bukas sa gidman niya, no, damo na gidiri ang aktibo na doon nagbalik ng operation sila tagsaman ka mga negosyo, no. Karon nga gabi, galing compared mo sa ibang mga lugar na makitaan Lacson Mars sa social media nga nagaburo-bahay. At rin sa Bacolod or sa kung ginakamtan ka ng gabi, so namin patong panyempo, no? Manay-nayap patong panahon Lacson Mars. Wala na galing kay wala gin ng galom, kasa nagabi sa tod kalangitan. May mga bituon, no? Kung wala gid patimahan aping maulan or may maabot nga ulan or ano whatsoever dira. Makikarami sa panyempo na Lacson Mars. Pero siguro, hindi na guro puro-koro kahit hindi natundaan ko kaysa mapaktan lang panyempo. Pero kaysa nag-gulpi lang sagan mo muna oras, di namin namin isang panahon. Then immediately, gulpi na lang nagligwat, no? Gulpi na lang nag-ulan Lacson Mars, no? Karoon yung gabi, may mga tricycle pa na nagabiyahe. Pero in terms of jeep, pala, Lacson Mars, pagpatak las Jess, wala lagi masyado. Why na kita masyado makitaan sa dalan. Likewise, sa mga taxi. Doon may mga taxi, bagit man, nga nag-overtime sila. Kay, like for example, may mga BPO companies sila, walang nakapauli, inatagsaman ka mga trabante. Kalabanan sila, dara ko na yung ginakapulian, biyahe yung kasakay na gitman ng taxi, no? Dahil sa inyo naman may ara pa man na pipila, inisip po na gitlang. Pero hindi kita mo tanto ka na mo Lacson Mars, no? At ang mga update sa aksidente, ito na kaina, sa kagahon, Korte ito? Gani, tatlo ito ang patay Lacson Mars. Kita mong post na itong picture, ito lang naging-post sa aton nga official Facebook page. Nag-trending pa ito ba yung isa ka-picture? Oo. Kaya ginalantaw nilang picture, habi ko nila sa likod yung picture, nakatindog si kamatayan. Ay, nano. Trending na, yung nilibo, naka-share over social media, over sa Facebook. Ang balilang katindog ko sa likod yun si kamatayan. Ang balang posible tao, pero may isa kinaksumaga nag-comment, nga nagabanga, hindi ako na doon yung katindog sa likod. Ang lagi, reflection plus ang suga. Oo. Siguro lang taon na ginila sa maayo, kay sabi sila sa kakulba, bla, nga makita nila sa picture nga mo sila. Ganit. Siguro lang ay, o si Saong, hindi ko pwede ma-zoom in, kaya para hindi bla okay man lang gina-share, no, kasi for information. Pero iba, tinamo ko dyan kinulbaan Lacson Mars sa picture galakiti ka lukan gito abi man no? Ganit. Una nga nasang kagahon to. Oo, Lacson may portion to action dyan nga medyo ba dulom-dulom gin man Gani. Actually, drang area, lapad yun man na drang nga lugar ng sakop nga dulong gid lang kay so may suga siya, galing kay hindi gid lang masakop ang bilog nga dalan. Correct. Do kagamay lang gid Lacson Mars ang circular or sa diameter di masakop sang suga. Labi na nga yellow light nga daan compared may like for example, may mga portion sa Lacson dre nga puti lang ilang ginagamit nga LED or fluorescent guro nila nga ginagamit para mas lapad di na mag-cover isang suga nga sa dalan. Grabe sa may circumference so lalabot nga lapad ng dalan nga daan di kagagmay pa sang mga suga kag yellow pa yung siyang ginagamit hindi kita mo sila kalapad ang masakop niya bala no para mapasaragan nga dalan. So may mo gurong kita mo to sa may to bala sa na agip to bala ka CCTV camera, no? Swerte ito ang paglusot gid o kunang pagsulod gid sang ining salakyan sa isa ka truck Lacson Mars. Pero amo gid man to action dyan, amo gid man to CCTV gid man to nga kuha. Yes, CCTV ito nga kuha sa isa dra ka lugar. Yung poste siya nakabutang. Kaya kabalo kami mga area sa may circumference road, nga mga establishment nila, may mga CCTV gid man sa gwa.
no? And then makitaan ang sa problema may maglabay. And ako ang bulig, di ko may CCTV action man. Alam gid man, kay in oras kini may mga aksidente sa dalan, masapos nila nga malantaw kuno naman tuod nga natabo, no? Like for example, ang natabo to kay ina, mga pasado las 8 sining gabi, gin-update kita ni Police Major Charles Sever, ang station commander sa Police Station number 4, atong si Bihika, bala ang driver sang truck ang gin-release gikan sa custodial facility action mark and nag-lapse na ang 18 oras nga reglementary period. Kaya kung mga cases like that, mga aksidente, usually mga 18 hours, ginman siya, no? Nga reglementary period. Kaya kung lang taon, damo gambal, no? Pero hindi kitang gambal, damo gambal, ginman. Kung sinobi may isa lang, may mo sinadra. Pero aksidente nga daan ang naguntad, basta mo sila gani nga mga natabo, mga kakson, kaysa doon hindi mo gina matubo daw. No, kay bisa na mo kahalong, may alagid man niya sa dalan, abing do medyo reckless na nagda-drive. Pero depende na no sa paghalong sa tanan. Like for example mo ni, nga may oras, tamo pa rin sa lakyan niya, di ka gusto kapag padalagan, like sa Lacson area or mga national highway, circumference sa road action mark. Siguro ano lang, i-remind lagi sila bala nung especially kung hapon pa lang na mga 4 to 7 p.m. Usually hindi pa na pwede kasulod na mong sa may national highway ang mga lagkong kasalakyan, mga truck cargado sa tubo. Galing na nga daan, subong. Dito ka rin sa amon, pagpauli na amon to. Galing na Jackson man, mga tubo na pang tapas na. No? Tibot-tibot damo, giniya. Damo na rin may mga kargada sa tubo kagiban pa. No? Ang backup to, nakagisubang din amon, may duwa ka mga chikiting kay mga chicks di sila nga nakitaan sa kilid sandalan naging saway, no? Curfew violators na? Sandalan nakalabay din sila. Gipamangkot naman sila kung di ka mamakadto. Ngari pa ka mo rin sa kilid sandalan. Dapat nakasulod na ka mo sa inyo balay. Di ka mo gusto masulod sa presohan. Gusto guro nila mag Kaya ba, kayo usually ginapang ginigit pang hold man nila. May mga cases man nga kung lapit naman na balay na dulong na nila puli Lacson Mar, mga pulis na ito, kung may madakpan amo sa nga oras para at least dire-diretso kag puli na ginman sila, no? Usually there is pribot sa sunod basta mo sa mga panyempo na supposedly sarado na ginman na kalabanan ng mga kalanaan pero kalap may ara man iban nga nagapahimos parang mala kaya take opportunity man mo ginubos-ubos ang oras nga makabaligya sila at the end of the remaining time pwede sila makahimos sa makaparinlo. And then tuloy na ginman, tapos bukas naman sa aga, bukas sa manabi, no? Pero usually, jutay na ginman lang ang mga gasunod. O rather, ang mga nagapanira kung 10 oras na sa kagabi yun, curfew time na bla. Kalabanan, wala pang temprano pa nagapanira na mga mall bla. Temprano po sa mga mall mo, sarado na ya. No, may mga palamuti na gani sila sa mga mall na pamutang, mga Christmas lights na last week na picture natin to dra sa action sa mga nga page nakita man na sa aton nga mga action na mo, no? Marami sa mga sugat sa mga motoro, may mga gigpat la. Pero usually balambal sa nahil pa to group na mga hindi ko na pwede mong mga multiple blocks on mga suga sa salakyan. Ang silaw-silaw giblang ang suga na daw hindi man na pwede. Pwede guro na pero kung kaisa lang guro gamito na pero kung may sugata guro di na pwede pagpasigahon kay silaw-silaw Okay na muna pagkabalo ko according kay Captain Mariano hindi naman pwede. Ngayon mo ba nagigpat-igpat then silaw, layo pa lang di silaw na nato hindi na sa kuro pwede action mar so dapat siguro na himuon nila no paano lang ganaganan lang para hindi nataman kasi silaw ang suga sila sa lakyan hindi ba maka-disturbo or isabi ang kasugata si mo dalalain na mo ang bubulte ang sugata ya silaw ang suga tapos naka-high pabe at ito high man ang panumbang matas ang nagasugata si mo para avoid na aksidente sa dalanon usually dapat sundon lang nato ng mga protocol or mga lagi action mar like abis mga suga kaya according nga sa Mariano dapat kompleto gini ang talin mga suga sa palibot kaya isa ka mga rason mo kaya inalib lang nga wala ka suga nagapark sa sandalan or managpundo ka wala ka signal light o wala ka drabi park light or wala ka early warning device isa ginakarapat kinasundon para manikawan na accident especially sa mga road like circumference road nga sa kalapad sa dalan no amo gina mga dapat dira nilang bantayan, no? Anyway, diri ba sa Magkirit sa provincial capital, may reduction mar mga like for example, diri mga call center agents, no? Naga on standby. Mga kanya-kanya sila nga mga estilo, meron nga
ang baligyan nila ginabutan nila sa mga carport, sa mga salakyan. Kaya nagmigit action man, mga salakyan ginamaximize nila nila, yung nila balaligyan, no? May mga kanya-kanya mga style bala, no? And then ang likod sa salakyan ginabuksan nila, imuondra nila nga plastaran sa baligya, no? Kasi sila mabaligya action mar, no? Para at least makakulkwarta man sila, makaganar man sila sa subong nga panahon action Marlon, no? Kung i-check na ton, damong pagidman, no? Damong magbiyabi ka obra sa call center, nga ara yung sagwa. Pero kung sila niya magwa sa mga trabaho nila, usually wala na gidman sila ginasaway. No? Kahit idrama na sila gwa, nagapulo pa white, and during their break time, na that's the time action mar, no? Ara bala action mar, may nagapamangkot bala parte, bala sa aton nga sapto laging lawag mo kaina. No, kay actually, ari, ang number, nang mayo ginang nakuha nila number action mar. Pero may nakikita ito nga mga ka-action nga temprano po pala nagpadala. No? Excited sila guro nga makapadala entry. Ang imo nila action mar nang siguro hindi lang sila magtawag o lato na nila nga mag-confirm. No? Mag-confirm ang action na dyan nga. Last yes, 13 Action Radio Philippine Standard Time. Balikan ta sa liwat ang ato sa ringa patrol with Action na John Diaz at sulit diri sa ato sa ringa live stream mo may nagapamangkot man nagapasulit sang numero sang ginawa na ton nga sa ARB. Action John? Yes, Action Mar, no? Amo to ikliwat ang arab na naga-text Action Mar isang entry na nila and then nagapanawag pagid, no? Kahit ang kamalugid ko ang iban gusto ni nila Action Mar ma-confirm, no? Kung pasok na ila pala nga entry, kung nadala na sila sa lista, ang matabo sinadara, maulat lang sila guro sang text nga gina-confirm nga nakasulod na ang ila entry. No, hindi na sila na i-anong nilang pagtawag kay para ang iban nga mga naga-text buwas maka-accommodate ginaton tanan. Hindi marit na yan sila nga nadala sa Action Mar, no? Kasi makon mo 500 pesos gali na. Pero no, 500 pesos mong guro maglakay sa dalan, hindi kita 500 mong. May mga kilala na ko to nga mga Dris Bacolod mismo nga nagapamangkot ng base ko tani sila ko malawagan bla sa mga unang semana para may mabakal na bugasa. Kaya subong daan, hindi man sila kapang maskara kaya wala man maskara festival pero ganila gumbala niyang mga palibot na tondre damo sa dali pamawag kung makanaog sila 500. No? So buwas nga dawag son dyan ang importante naging muno nimo buwas nga daw na ni maumpisa October 14 sa mga magapadala sa ina sa nga entries. Ipadala lang sa pagi sa text likawan lang anay ang pagtawag Action dyan. Para ma-accommodar kay ako sigurado Action dyan mabinaha ni boss sa mga interest mo para nga at least ma-accommodar ang tanan bla. Kay kung tawagan mo kay iba na hindi naman nakalusot hulat lang no sa reply sa Action Radio Bacolod. Ma-reply lang na, no, kay para mabalaan nila. No, para mabalaan nila, kung gusto nila mabalaan nila, tawag sila, kumatigin sila doon, adlaw na lang, dayon, pagkasaksiding, hindi nila paglimtan. And dapat nakatransis sa radio, get, bala, na kung ano katunog, kay para at least, bisa nagapanglaba, kato kung nagapangugas sa tingdan, kung malawagan ang imong alam, mabatihan kanila, tiwagin problema, no? Itabid, wala labot sa radyo nga ginatabid mo sa imong pagalingon, ang imong cellphone, nagibutang to ang number nga active dapat, itabid mo man. Kaya para kung pag-ring gani, hindi siya pag-silent, kaya kung nakatulog-tunog na ang butsingon, kung may nag-ring na nga do bago nga number, ara na! Saan sana ni? Muna din 500 na ni. Gold din doon ang tsura, Action Mar. May mga components sila daw, may mga sound system sila, pwede nila daw mapatulog-tunog gawa. Bisa kay isan magubra sila sa sagwa sila sa nga balay ang importante bation ang Action Radio Bacolod. Sabi ka purok yung nga radyo sila putana din lang nga speaker patunogon nila walang tupad balay nila mo na ako radyo di lobat ikaw tanay padaron na be radyo mo na be tanan be para kapamati to di tanan dali tapong ko alo istorya to dia base karon isa di sa aton karo malawagan sa kupa ka na rayo pang batsoy na ray be check lang ikaw na pang doing sa ray para kop na ray kito na karaog kato sa SAP sang Action Radio iban guro ay kabaton SAP Action Mar sang gobyerno so at least there is Action Radio may SAP sila nga patunon kapagsagan sa SAP galing kidri 500 no 500 pesos di ang SAP Action Mar sulit ang papremyo mo nabot sila kung sang SAP there is Action ha. Sulit ang papremyo. Iba na pamangkot lang, Bacolod lang ko, no? Bacolod, yes.
Bacolod lang anay, pero hopefully nga management sa uli, may aragid, hindi ka na matula nga may Negros Occidental pagid, Yes. bilog na probinsya pagid Action Mar. Wait lang sa outside Bacolod, wait lang. Kay panugod pa lang ni. Oo, gasugot lang, tas Lunes lang, kumbaga ano lang, nagapainit pa lang sa Action Mar, Oh. nagapandar pa lang sa slakyan, hindi na painito na makina, Mm. para kung init lang, tidrata doon masalyada, bilog na doon nga, hopefully bilog na Negros Occidental in the Yes. future. Pero Oh. sumongki, amat-amaton tala, nagkiti para ano ba, step by step, dari na ito po, na ano to dari sa Bacolod, para na son, kundi, gabi na gabaga na naman tong gabantay sa probinsya sa Negros Occidental, no, kabalugig ko, basic pa lang yan, no, kuwagit sila kang mga claimant sila papremyo Action Mar, no? Kadamo na sa nga pamangkot kung suliton ko ang number sa text areho 0963-219-8066. Isa pa 0963-219-8066. Okay na? Okay. Sige. Tamo ng mga ano sila si Mar, Action Mar. Ikaw din kinamo no nila sa mga text na bala. Oh, ti boss na nga Action adlaw Mar. niyo. Boss na nga adlaw maumpisa. October 14 na boss. Gambal may kisabla may mabasahan kami nga text be. Action Mar, hindi mo kayo pagkalipatan na. Oh. No problem, oh. Buti nga Action Mar magbunot sige guro ya ano mo ni mo kamo tugasan mo gilbla para do hindi ko di makasala ko sa pagbunot. Kasi ka masala. Sang listener nga ay wala ko na bunutan ni Action Mar ba. Sa iban, no? Kag Action Mar may isa lang ka reminder pag isa sa mga buti ringon hindi na isa ka winner sa isa ka adlaw. Mga winner, no? Ikada di dua, tatlo depende na. Buti ringon mga hindi ka magiging matulaan paglaom. Nga, bal mo ko na bunutan to sa aga, basi wala na dugay-dugay, hindi ka magunta pamati kay mga winners Action Mar, no? Tag hindi, likawan man nila action dyan ang papadala sa damo-damo, ha? Inang, para sabi, mapa-unli sila. Kang kapila nila ay sent dress action, mabulubudlay man naguro. Kaisa lang, Isa lang kay Tita sa ngalan naman Action Mar, ako Yes. sa mga kaklaim, no? Ngalan, edad, address, kag contact number. Ano nakasimple? Amo lang ginakasimple sa da, no? Banda nila, hindi sila madala paglaong kung sa aga may nabunot, ang mabasaway, naguro, ay buwas sa maniguro. Hindi! May harap pa na, ulat-ulat ka lang, no? Kaya hindi lang isa ka tagdaog sa kada adlaw, no? More than one. Hindi ka ba ko more than one, basi dua, tatlo, apat, depende, no? Basta bantay lang, no? Alin sa aga, ginaya, alin sa action reports first person at sa mag-action night patrol, basta yan gina, no? Drama, programa, tanan. Balantayan, kintakson, Marlo, no? Anyway mo na, no? Akagang isa, balawnahan ko na lang, may nagpamangkot na kay, kabalo ka sa may 4-piece na lang ang program na ton. I-remind ko lang gali, hindi, ibot silingon nga ang ngalan sang program ARB 4-piece, ang mga 4-piece beneficiaries lang ha, 4-piece na ya, pero nga, may ngalan na yung ngalain ng Action Radio, but yun, para na yung sa tanan, kaya namangkot na Action Mar, abalay, sir, 4-piece lang gali na maka-intra, hindi, title na yung program, pero para na yung sa tanan. Hindi ano yung 4-piece nga pantawid. Ang 4-piece yung Action Radio Bacolod, abot silingon suna, pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Amo na yung 4-piece. Amo na, no? Hindi yan nga, patawid pamilya, Pilipino program. Hindi. Kaya may namangkot sa Tudlo official page, hindi, no? Tanan, open isa sa tanan. Hindi kinanglan nga beneficiary ka 4-piece, no? Tanan na. Bisan sino na basta kinanglan may deserving dara pwede gid, no? Action Mar, no? Sige. Ano ka lang gabi mo na sa gyapon mga kaaksyon ng pilitong sitwasyon sa palibot sa syudad sa gapabilin sa gyapon manayanay ang aton nga panahon. Pamari na doon ako lang dapat amat nga nagatigto ng galom diri sa baybayon nga porsyon sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Sa totalan nga mga kaaksyon, hindi na ito tamatulog nila o alerto lang ha. Kagbantay sa mga balita diri sa syudad sa pinakaling nga lakat sa panahon mga kaaksyon. So pamana pilitong sitwasyon sa palibot sa syudad. Tandaan mga kaaksyon nga isa sa mga rason sa pagtuga sa balatian
sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Las 10:23, salamat sa report ni Action John Diaz. Aksyon Night Patrol Field Reports. Sa ato sa rin nga pagpanubalik mga ka-aksyon, ibalaon tanan ni talisang mga report sa ato sa rin nga mga aksyon, unit reporters sa piyakalin niya naka-standby na huwa. Si Action Roger Gotib, Dugay-Dugay, sa ato sa rin nga pagpanubalik. Action Night Patrol, mabalik pagkatapos ginaman sa rin. These class. Okay, last 10:23 nga oras dari kita sa pag-acknowledge sa ato sa ring ginatos ka mga nagabanitor sa ato sa ring live stream. Hana Limbania Salmo, Sherilyn Oro Javier, araman si Zen Cabales, Jing Navarro, Galantaw ko di Subong, Arik ko di Bulacan. Salamat. Si Marites Perez, sa tanan-tanan ka pamati ko no monitor lang ko di from Taguig City. Genevieve Tumpong Lasquete, araman si Jen Garcia, ari lang kami di ka pamati sir, Arlen Garcia and family. Si Belen Salaw, araman si Kin Dokto, Hamalya Natavio family. Pinky King, good evening. Greetings ko, greet ko lang. Anak ko nga si Toto, Meng, happy 9th birthday. Watching. Okay. In Naga. Elmer Rex Octavio Aginga. Monitor lang di country sa Quezon City. Tamiyaw ko lang. Family Aginga. Matamoro kag Octavio. Keep safe always. Salamat. Jocelyn Liboon Dispoho. Araman si Toto Jerry Azero Jr. Mayong gabida. Toto Jerry. Marvin Isparagosa. Good evening. Watching from Bacolod. MSK Dorio Melizi Malyari. Family Meliasa sa Binobuhan, Nanay Brenda kag Tatay Ede. Inday Blaza, good evening, parok-orok lang, Hamalya. Marcos Macoy Anselmo, kay ang 25 na update na sa PhilHealth, Andres wala, haha, alams na. Okay. Remarks Lamayo, Akson Gaulan dari sa San Jose, Occidental Mindoro. Si Apo na isyo, kapa orok-orok kami di sa Ibo Pamati. Salamat Jet Alunan, araman si Christian Joy, Makawiwili, watching live from Las Peñas, Manila, stay safe. Mercy Flores, listener of your program, watching live her sa Hong Kong. Ramona Zero, watching from Barangay 35. Christian Joy Makawiwili, MD pwede anggatan aulang sa FB Live. Mas may transistor radio, no? Ina may radyo gid, okay? Glenda Noni Talves. Mayong gabi gaulan ga pamati si Musubong diri sa Dasma Cavite. Mary J. Mendoza, Rose Guevara, Glenda Noni Talves, live gatanaw si Musubong Dasmariñas Cavite. Hambal ni Marian Henovea, Sir Liwat number B, okay na lawag ko na to. Ari Mariano so alawagon taliwata. 0963-219-8066. Okay? Buyat Benyas, Aksumartan, ako kami di sa FB here in Valenzuela City, Manila. Bibing Dageya Bautista, good evening. Gabaritor kami Barangay 39, Lisaris Avenue, Halong Aksumar, salamat. Rose Guevara, wow, galing naman ni Action Sir Marlon Detallado at maintindihan gidya mo. Good job, more power Action Radio Bacolod. Salamat. Jen Sir, good evening. Monitor always. Jeneline Estrella, good evening. Aksumarlon. Alex Montesa, hindi to si kamatayan, baboy lang to, nga gapang ustubo sang tracking ang balya. Judith Calves Pamposa, Jennifer Albay Pigares, mayong kami sir, monitor lang kami ni Totong. Rafael Caceres, Aksumar. Greet lang Caceres kag Suela family sang Purok Matahom. Nga monitor grid programo sa Night Patrol. Thank you. Rose Guevara, Elizabeth Casuyon, good evening Aksumarlon, Villa Esperanza Tagob, taran nga mga taga-barangay Tagob. Alex Monteza, hambalya ang truck nga gakarga tubog park, wala early warning device, tapos sige. Wala man to ga park kay sa video na kita to nga dalagan to ang truck mga kakson.
no, sa nakuha nga CCTV footage nga dalagan ang truck nga kargado sa tubo and then gulpi lang sumuhot ang auto nga sports car. Jose Marie Villacanas, good evening. Daak sa Marlon o kay Jo Marie Melcanas. Pisyo Sagmon Anabert, good evening. Aldrin Limaco, good evening. Cativer, Melchor Baroca Rubines, salamat. May Galeno, good evening. Kada adlaw send ka entry mo kaagay man sa 4-piece. Kung makasend ka sa SAP maka-action, ang 4-piece ang katawagya, ang ARB 4-piece maka-action, ang pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaom, bali masend ka sang story, labi na sa estudyante, dapat mag-send sang pinasahi ng istorya, nga makatalandog balatyagon, bala ka magkahatag sang leksyon. Muna sa ang dapat timuon, no? Para ni sa mga elementary, secondary, to college level nga na-enroll sa ding academic year 2020-2021. Ang sabayan niya sang SAP makaakson, sulit ang papremyo kung maka-register ka, kung makapadala ka sa entry mo, automatic makaakson arat na rada, no? Imo sa ding ngalan. Maria Bandida sa Marlon, please ilawag biliwat ang cell number, nalawag ko na to, okay? Salamat kay Susan Sagario, Evan Bueser, Gina Galon Pagsuberon, ari lang kami ga-live sa FB, ari lang kami bago. Gina Galon Pagsuberon sa bago sa di. Thanks. Oscar Tario, Zeni Abarte, evening sir, Paliyog Tamyaw, family Abarte sa Silay. Joshua Ribuyas, good evening. Tani sa Barlong ginhimo na lang di mag-confess ang mga fans, listeners, followers nyo sa promo. Patamyaw lang, Sir Family Ramirez, Tihado, Tihado, Familia Ramirez Tijado of Barangay Granada, greetings coming from Toto Alex of Barangay Takuling. Amo na ni siya ang kuana, hindi pwede isa lang kay marugsugod na eh. Salamat sa si Mirili Uligo, Gabriel Torman, Joshua Ribuyas, good evening. Iban balikan taraman dugay-dugay. Sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo, padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo, patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan, padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran, mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo, kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon, padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, antes tayo isa-isahon pag-presentar ang ARB for Peace, ang ikaduwang promo sa Aksyon Radio, ikaduwang kayuhan para sa mga luyag mag-intra sa sining pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaom sa Aksyon Radio Bacolod para sa mga estudyante ini mag-aksyon ha. Unahon tayo mag-aksyon hibalon na anong detalye sa nga balita sa Northern Negros with Aksyon Roger Gutid. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Roger, mayong gabi sa report, please Kevin. Yes, Action Marlon, may gabi sa mga aksyon, mga balita diri sa norte naman sa probinsya sa Negros Occidental na ang nasyonal sa Cadiz Action Marlon, gin-file kay na inquest ang kaso batong sa kay Michael Gallardo A. Bacaluco, sining 28 anyos nga ginakadiga sa top 4 na sa listahan nga nagabaligyan sa droga sa may Purok Molinaw, Barangay Zone 6 sa Cadiz. Sa diyan yadto gin-operate sa station branch in Provisionet sa pagpamuno mismo ni Police Lieutenant Colonel Robert Marchito sa nakuhaan inisyal sang anom tanan ka sa station Cebu nga dala na ang buy-bus item kaga ang 500 piso bill nga mo ang gingamit bilang buy-bus money sang pusher buyer nga pulis. So ini ang gin-file sa ang kaso kay na sa pag-bailar sa Republic Act 9165 kag ang duha ka mga pag-bailar sa provision sa Mungalay Section 5 sa pumbaligya sa illegal drugs kag Section 11 ang possession sa illegal na droga. Sa dugang naton nga balita sa siyudad naman sa Sagay, file man ang kaso batok sa isa man ka gindakop nga sa rin nakuhaan man sa siyudad sa Sagay City PNP sang droga sa bypass operation sa itong tinalikdan man nga kukultapon nga daw las 12 imediatak na sa bahin sang sa nga Purok Amparo Barangay Old Sagay sa siyudad sa Sagay ni si Alvin Matulak Carbonilla alias Alvin 26 anyos sa edad, kag residente naman sa Saromar Street sa Barangay Poblacion 1, Ciudad San Sagay. Hindi siya ang gin-operate sa mga katapos ng kapulisan sa pagpumuno man ni Police Major Albert C. Sang Sagay City PNP, kinakawaan siya sang 5 tanan ka sa isang plastic nga may unod nga siya mo kag 500 piso bill na recover man ang iya sining single motorcycle ginagamit sa pag-transport ng droga kag yung cellphone nga puno sang mga transaksyon. So gin-file man ang kaso kay na sa iya inquest proceeding sa bayad siyang piskalya sa Siyudad man sang Sagay. Sa katapusan naton nga balita Sir Marlon, wala sang foul play pa sa pulis ang kamatayon sa isa ka 21 anyos matapos nga siya ang nahubog kag nagahampang-hampang siya sining armas kaga gintaya sa iya sining ulo. Mismo nasaksihan sa iya sining liwid partner kagabo ang nagpanugiron sa kapulisan sa batabo ang insidente mga alas 8 immediate na kagabigit lamang sa bahin sa Purok Maymayahon sa Central Lopez Barangay Paraiso sa Siyudad sang Sagay. Ining biktima nga si Rafael Berdin E. Vinancio alias Pael, 21 anyos sa edad nga nasapuan nga gin-report una nga nasapuan nga bangkay sa sulod sa ila sining kapulisan sa mga lugar kag nag-responder man gilayon ang mga katapos ng kapulisan sa pagpumuno ni Police Major Albert C. Ang investigador nag-investigar sini kag sunod sa payag sang livid partner may payag ang pangalan
Namo mismo ang primary nga witness, naka-witness yan sa matabo ang insidente, hubog sa magpauli ini ang biktima. Kapag katapos nagkuha sa iya sini nga 38 kalibre nga revolver, gintaya ini sa iya nga ulo kag ginpitik sa makaduha pero wala maglupok. Sa ikatatlo nga pagpitik naglupok na si Marlon kag mo nagigo sa iya sini nga ulo. Pero sa pagpayag ni Police Major Albert C. sa porsyon sa katong sina-interview may katalan sila nga kaso. Sa subong ng medyo inapadalman sa natin, no? Ang bahin niya siyang pagkomiter siyang atong biktima siyang amo sa gabing insidente. Wala ka kita nga foul play dito o kung struggle, no? Pero susubong ang atong ginapadalman kung din halin atong gingamit niyang armas lutang. Why to recover, sir? May na-recover natin. Okay. Ma-identify sa kung ano nga kalibre to sa armas? Ano to, no? Nang palpit at yung 28. Susubong din natin natin kung ano nga ito yung lusog niya kitang sabi niya kapadalman, no? Ang binaliman to sa mga gingamit sa ating biktima. So, ang armas 38 kalibre nga na-recover sa kapulisan may ara isa ka basiyo nga nakalupok na kag may mga balak pa ano bilhin na sa amo nga armas nga karon na pinapadalban sa pagkapulisan ang investigasyon kung bala ini ginampangan gid lamang o kung base kung may ara nga plano gid nga tiruhon niya ang tiruhon niya kaugalingon pero sa karon nagagwa sa investigasyon nga wala sang foul play ang kamatayon sining 21 anyos Action Marlon. Sa mga nga tumadulog ang report, balita mga informasyon direkta diri sa Bay Norte sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gudim ng report. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Last 10:40 Action Radio Philippine Standard Time. Yari na ang ARB for Peace. Pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Sang DYEZ Action Radio Bacolod. Ang tagsa ka mga estudyante may pinasahi nga istorya nga makatarandog balatyagon kag makahatag sang leksyon. Bangod sang COVID-19 pandemic, apektado ang pagtuon sa mga estudyante. Sa tinutuyo nga makatuon kag makatapos ang pag-eskwela, madamo ang nagatinguha sa piyak sang kabudlayan. Sa subong madamo ang kinahanglan sang gadgets agod makapartisipar sa ginatawag nga online classes. Ang Action Radio Bacolod ang nagapangita sang siyam ka mga deserving students nga kinahanglan sang cellphone o kon tablet nga ila gamiton sa pag-eskwela. Ipadala lang ang imo sa nga istorya sa official Facebook page sang Action Radio Bacolod. Pwede ka man makarekomendar sang imo kakilala nga lubos nga kinahanglan sang sining bulig. Sino bala diri ang magka-entra? Mga estudyante sa elementary, secondary, top college level nga na-enroll sa nga academic year 2020-2021. Pumuluyo sa probinsya sa Negros Occidental, kalakip na ang syudad sa Bacolod. Mga estudyante nga wala sang cellphone o kon tablet nga ginagamit sa pagtuon. Mga estudyante nga may pinasahing istorya sang paghimakas lamang makatapos ang pag-eskwela. Paano ba na maka-entra diri? Una, i-like kag i-follow ang official Facebook page sang Action Radio Bacolod kag i-share ang ining post. Ipadala ang imo sa nga istorya sa official Facebook page sang Action Radio Bacolod. Kalakip ang imo sa nga litrato kag butangan sang subject nga ARB for Peace. Big letters ARB space for Peace. For nason big letter P, small letter S. ARB for Peace. Ilakip man sa imo sa nga mensahe ang mga masunod: pangalan, edad, address, contact number, grade, year level, kag eskwelahan kung diin na-enroll ang estudyante. Isaysay ang istorya. Ipatahag kung nga deserving nga makabaton sang cellphone. Ang istorya ang dapat nga nasulat sa Word document.
Paano pagapilion ang magadaog? Ang Action Radio Bacolod ang magapili sang tag-5 ka mga finalist sa kada educational level sa elementary, secondary kag tertiary level. Ang mga istorya sang sari nga mga benepisyaryo ang pagabasahon sa programa nga This Is My Life. Alauna 15 tubtob alas 3 ang hapon, Lunes ina tubtob Sabado. 3 ka mga benepisyaryo o kung 3 ka mga istorya sa kada educational level, elementary, secondary kag tertiary level. Amo na siyam ina sila tanan. Ang makabaton sang cellphone o kung tablet. Ang nabilin nga mga finalist mga ka-aksyon ang magabato naman sang 500 pesos nga load. Personal nga idulong sang Action Radio Bacolod ang padya sa tagdaog. San o makapadala sang entry? Sarang na nga makapadala sang inyo istorya sumugod sa October 12 bot sa lingon nagumpisa na ini tubtob October 19, 2020. San o bala kag paano mahibuluan ang resulta? I-anunsyo ang mga tagdaog sa October 26, 2020, Lunes inang adlaw. Ang mga tagdaog ang ipalayag sa mga programa sa Action Radio Bacolod kag mabasahan man sa official Facebook page sang Action Radio Bacolod. Importante nga pahanumdo mga ka-aksyon ang mga empleyado kag pamilya sa mga empleyado tubto 3rd degree. Ang hindi pwede mag-entra sa saning programa agod mahatagan sang oportunidad ang mas kakinahanglan. Empleyado sa Action Radio, pamilya, tub 3rd degree, hindi pwede mag-entra. Okay? Alas 10:44 Action Radio Philippines Standard Time. Sa lawanta naman ang balita halin kay Action Percival Villamor. Dari sa bahin sang Southern Negros. Action Night Patrol Field Reports. Action Pulse sa report ngayong gabi, please come. Mayong gabi Action Marlon kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Padayon man sa gihapon ang security measures ang Barangay Robles sa La Castellana sa pagbantay sa COVID-19. Ilabi na gid sa nagasulod nga mga LSI nga halin sa iban nga mga pungsod kagalin man sa sa Manila. Kag ginapadayon man sa pag-quarantine sang aton mga official diri sa Barangay Robles, La Castellana sa pagpamuno ni Honorable Kapitan Chad Feria kag Honorable Kagawad Jufred Sapanta kag ara man ang suportar sang BHERTS kag BNH kag ang Barangay Tanod. Kag ang pag-adapt sang Barangay Robles sang executive order nga ginpapanaog halin sa municipal sa opisina sang mayor kag gin-adapt kag gin-aprobahan ni Honorable Chad Feria ang executive order sa pagpatuman sini sang no face mask kag subong man sang social distancing. So ginadakop kag ginahatagan sang nagakaigo nga penalty Action Marlon. Ari ang tingog sang isa sa mga opisyal sang Barangay Robles, Honorable Kagawad Jofred Sapanta. No? So para sa subong ang amon nga BHERTS nga inkaid sang barangay inapaagi man sang executive order sa February pa continue na sang nagagiho ang aton nga Barangay Health Emergency Response Team. Ang Barangay Robles kasubong man sang aton nga municipal task force no kontra COVID, nagtukod man kami sa Barangay Robles against COVID-19 task force sa barangay. Ini siya ginka-compose ini sa aton nga mga BHERTS part manada, ang aton mga barangay health workers, ang aton barangay tanod, kasubong man ang aton mga purok president kag ang mga opisyali sa purok ginapa-enjoy na naton para makabulit man sila. Bangod sa kalawa pa doon sang aton barangay Robles, nga may 33 puroks kita, 17 ka asyendas, kag 4 ka sityos. So ang aton na daasubong na ginahimo, constant monitoring gid sa mga daabot sa aton nung kung direct sa ila manimalay, kasubong man ang padayon naton nga communication nga gina-coordinate man naton sa aton municipal disaster risk reduction no
sa aton nga MDRRM kag sa aton man nga Municipal Task Force ang gaabot nga mga locally stranded individuals na gina-schedule before mag-abot sila kay ginasunod ni Diapo naton ang health protocols ang nag-aabot naton. Ilabi na gid ang mga ROF naton, ang mga returned overseas poor. Kay subong no daw ano naging katama daw kadamo na sa aton cases man nga local transmission. 20-013 ang resolution nga adopting the Municipal Ordinance number 2020-003 sa aton banwa. Ini siya ordinance strictly imposing measures to prevent the spread of coronavirus disease 2019 or COVID-19 and other emerging infectious disease in the municipality of La Castellana, Negros Occidental and for other purposes providing penalties for violation thereof. So ang hinhimo ni namon sang bulan sang Agosto pa lang nagsugod ang Barangay Robles ang first niya naging orient sa aton Municipal Task Force kontra COVID kag nag-joint kami for libot sa aton banwa dirino sa poblasyon sa Barangay Robles na ginapang apprehend naton at the same time daw more on education campaign kag information dissemination sa tao pero nag first offense kami kung sa diin ang wala naka face mask bali ang ara sa mga kilid sa mga darlan nga wala face mask ginakuha na sila sa aton pulis upod man tong PNP Barangay Tanod kag ang aton mga health workers upod ang task force ng banwa inadala na sa gym kag pa-fill up naton sang aton violation form for first offense kag gina-orient ina sila naton base ina sa Municipal Ordinance 2020-003 kung sa So mo to ang tingog na kagawad Jofred Sapanta sa Barangay Robles so patuman sila sang security measures kay against sang COVID-19. Amo ini aton nga nakuha nga balita diri sa aton area of responsibility ang inyo ka-aksyon, aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, aksyon. Aksyon! Night Patrol! Team Reports! Sa lawan naman report ni Aksyon Stephen Presquito sa bansang Northern Negros, partikular San Carlos City. Aksyon! Night Patrol! Team Reports! Aksyon Stephen, mayong gabi sa report plus Kevin. Yes, Action Marlon. Sa ginapatigayon nga press conference kahapon ni Mayor Rene Gustilo, isa sa gimando niya sa aton nga mga law enforcement team diri sa siyudad sa San Carlos nga ining mga violators sila binasa aton health protocol sa aton ng COVID-19 nga kon ini nga ka-violate sila sa kamanduan ni Mayor Gustilo nga gipagawa nga executive order nga sa diin ang stricto nga paggamit sang full face nga helmet sang face mask kag sang face shield nga sa diin ko hindi ini magtuman gilayon nga dakpon kag sa sulod sang 24 oras sila gid hatagan sang penalidad ilabi na ang pagmulta kung wala sila ibayad mismo mag-community service sila hindi na pagpaabuton pa nga sa sulod nga adlaw kung saan o lamang sila magbayad sang ilang multa o kung mag-render sang ilang community service amo ini ang isa sa pahayag ni Mayor ni Gustilo kinahanglan istriktohon gid ang pag-implementar sa sining mga ordinansa. So ini nga mga executive order nga iya gina pag-action Marlon tungod nagsaka no ang rate sang aton ining mga nag-positive sa COVID-19 diri mismo sa siyudad sa San Carlos. So gani kung nakita natin ang sitwasyon sa merkado publiko sa San Carlos diri sa siyudad sa San Carlos Action Marlon nga halos ang katunga sa merkado nagsira ini ilabi na sa vegetable section kag diri sa fish market nga sa diin kadamo no ang siyam ini nag-positibo. So gani nga sa swab test na ina-action Marlon. So gani nga temporaryo nga ginsiradaan sa sini nga mga nagpositibo ang ilang mga pwesto tungod nga ini sila gin-quarantine. So gani nga amo ini karon ang gusto gid ni Mayor nga kinahanglan hindi na magpasaway ang mga ilabi na ang publiko kag ilabi na ang ining executive order ang ining pagpagwa sang ginatawag nga curfew sa mga minors
nga 12 years old below. Kay isa man ini nga mga madasig nga matakdan ang mga kabataan. Sa may nakaranasan Marlon ang sitwasyon diri sa Ciudad San Carlos, ilabi na sa sining update naton sa COVID-19 sa diin ang naalarma na ang aton mayor mismo kagang aton incident management team pinaagi sa pagpanguna naman ni Dr. Wilmer Yap bilang incident commander. Sa mula mga inaksyon Marlon ang report naton diri sa Ciudad San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Sa iluwan tayo, sige na nga ito ring patrol. Salamat sa report ni aksyon na Stephen Presquito. 53 minutos nakaligas attack ng alas 10. Joshua Ribuyas, good evening. Edna Linas, Tamyaw Family Linas sa Hinegaran. Olive Prado Gargaritano, monitor sa Riyadh KSA. Edna Linas, ang inyo promo para lang sa taga Bacolod. Salamat, Gid. Ang para sa mga taga Bacolod, ining sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod, ining SAP sa ARB. Ini makakadaog ka ba 500 pesos? No, taga Bacolod lang anay ang una-una, okay? Kisha Lowe Subaldo Araman, Jesse Mark Ann. Balikan tarang patrol with Action John. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Action John, sa detalye sa report, please come in. Natanan action mga magbulos bilang commander sa 302nd Infantry Brigade si Army Colonel Leonardo Peña. So the 3rd Infantry Division Internal Affairs Officer Army Major Senan Pancito III, ini si Peña ang magabulos kay Brigadier General Noel Baluran. Pagpayag ni Pancito, si Peña ang gikan sa Armed Forces of the Philippines o kung AFP Western Mindanao Command bilang Chief of the Unified Command Staff o kung CUCS. Dugang pa ni Pancito, si Peña hindi na pagko sa 3rd Infantry Division, magdilisad doon na destino na sa Western Visayas bilang commander sa 61st Infantry Battalion sa probinsya naman ng Capiz. Si Baluran ang magabulos naman kay Brigadier General Alberto Disuyo bilang Assistant Division Commander sa 3rd Infantry Division nga natala na magtitiro sa Serbisyo Action MAR. Si Peña naman ang miyembro sa Philippine Military Academy Class of 1991. Yari si Army Major Sinan Pancito III. Okay. Mayroon tayong the change of command for the second brigade. Pero Sito III. Balita sa patrol at tagibot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa patrol sa aksyon na sa Bacolod Action Radio. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Last 10:56, Jesse Mark Ann, ga-monitor man si Jenny Abarte, evening sir, Leong Tamyaw Family Abarte, Sang Talisay City. Si Genesis Guerrero Arca, Elizabeth Arca, Sang Tangob, Patamyaw please, salamat Gid. Last 10:56, Action Radio Bang Standard Time. Action Night Patrol, magabalik buwas. Temporaryo magkita nga biya sa saninga palatuntunan. Balik na buwas ang regular anchorman Action Eric Magbanwa. Sa ngalan sa ato sa mga Action Unit Reporter, sa ato sa News Center Action and Defensor, sa Patrol Action John Diaz with Action Nixon Tahom, Action Roger Goteb, Stephen Presquito, Action Percival Villamor. There is a technical control ato ng katuwang Action Nelmar Madera with Action Elway Dutelios ato sa mga IT experts. Ako naman Action na Marlon Herubaya, nagabilin sa good night. Good night. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.